Nadismaya sang madamo nga mga miyembro sang Iloilo City Government Employees Multipurpose Cooperative ang nadiskubrihan nga minilyon ka pesos nga loan sang pila ka mga opisyales sang kooperatiba. Samtang ang iba nang nagahulat sang madugay nga tion para makautang, naglabot naman sa kapin 23 milyones ang ginutang sang pila lang katawo. Gani, madamo ang nadulaan sang salig sa ila opisyales. Ang Cooperative Development Authority 6 nagpanugyan nga solbaron sa sulod mismo sang kooperatiba ang issue. Ang Iloilo City Council glayo naman nga nagaktoy sa legislative inquiry ang ginpatigayon. Ang mga resulta sang pagpangusisa ang tutukan naton sa mga aga sang spotlight. Mauperteng inutangay, kaangot sa sining issue mga pugsa makaupod ta subong sa spotlight ang chairman sang Committee on Cooperative and Livelihood sang Iloilo City Council, si Councilor Alan Zaldivar. Councilor, good morning. Welcome to Jemmy Regional TV Early Edition. May aga. May nagagit Sir Adrian sa Taglantaw no sang imong programa pamuluyo sang siyudad sang Iloilo may agagit sa tanan. Yes, good morning ba, Councilor? Ulog tasan ang mga palautang da. Councilor, anong mga naglain-lain nga mga natukiban? Matapos ang inyo kasaokon ginpatigayon nga legislative inquiry kaangot sa minilyon nga loan sa kooperatiba sa mga city government employees, Councilor? Yes, actually no, nagpa-schedule kita sang isa ka legislative inquiry kagin-refer naton ini sa Committee of the Whole as headed by our Vice Mayor Jeffrey Ganzon na nungod ini no, sa mga reklamo no, sa mga membro sa kooperatiba naton diri sa Iloilo City Hall kag insigida no set kita sang isa ka date nga para nga mapatawag naton ang Board of Directors kag masabat ang mga palamangkutanon ng nagikan man mismo sa mga members sang Iloilo City Employees Cooperative Development naton. Yes, Councilor, doon nagpasalig man sila nga bayaran nila, no? Sa bahay naman niya sa mga opisyales ang aton nga co-op. Very controversial. Ano ba lang matika nga ilahimuon para masolve na ng issue? Well, during the deliberation no kahapon, may mga series of questions no nga ang aton nga mga board of directors should have to answer no regarding the financial statement, the financial status of the cooperatives, and how are they going to follow no the guidelines and loan policy no kay ti do dira nag-ugat no ang problema nga hindi nasunod ang loan policy as stated no sa ilang guidelines kag natukiban nga ang iban nga mga membro sa board of directors naton were able to avail that much money no as loan assistance para sa ila from 5 million to 1 million kag daw medyo nakita sa kaupdanan naton nga may mga discrepancies no, with regard sa pagbayad sa amortization nga supposedly it should be computed based on the amount of loans nga gin-grant sa isa ka empleyado or isa ka member pero do medyo hindi nagsabo no ang amortization, computation of amortization for that matter no. And then we're able also to request the board of directors to furnish the Sangguniang Panglungsod a copy of their audited financial statement and at the same time list of those members nga may ara sang outstanding loan no sa cooperatives naton kag perhaps kag ma-resolve ini no kay ti isa sa aton nga gipamangkot nga kumbala i-declare nga bankrupt ang kooperatiba so naghambal man ang board of directors nga may ample amount of money man sila no sa bangko sa subong kag ara sa ila nga hindi nila ma-declare nga bankrupt ang isa ka kooperatiba. So ang isa pagid ka challenge no gagawin post naton sa ila nga kun bala if ever gid man nga hindi mabankrupt no ang aton kooperatiba ano ang kasalig nila nga ma-rehabilitate ini no soonest possible time kay para mabalik no ang trust and confidence sa mga members sang Iloilo City Government Employees Multipurpose Cooperative. Yes, Councilor Zaldivar, ari naman gusto may baluan sa mga nagamarites sa mga kabaranggayan. Nadayon bala ining pag-resign sa mga miyembro sang board sa aton co-op dira pagkatapos sini ano nga matabo sa ila nga liderato, Councilor? Well, actually after sang aton nga administrative inquiries no kahapon,
nag-set ang members ang kooperatiba nato no asking for a special General Assembly. Natabo ini mga alauna imedya sang hapon kag dito man ang mga membro kag gintakol nila with regards no sa status na sang kooperatiba no. As I've said, kapangayo sila sa assurance nga hindi mabankrupt ang kooperatiba. So ang isa sa mga suggestions nga gintutukan dito kung bala ma-resign ang mga board of directors naton. Yes. Actually, wala sang mass resignation no nga natabo kahapon sa aton nga mga board of directors. But instead, ang gin-propose dito is to come up with an ad hoc committee composed of 7 people that would man no the cooperatives no while ongoing ang gina-propose naton nga audit, internal external audit para nga masabat nato no ang mga speculations kag mabutang naton into proper perspective no ang sitwasyon kag ang status ang aton nga kooperatiba. Good to know that, Councilor. Ari naman, no, ano sa karon ang message o kung mensaheng gusto mo ipalabot sa mga empleyado nga miyembro sang co-op? Sa akon nga mga kaupod nga membro sang Iloilo City Government Employees Multipurpose Cooperative, no, we'll just hold on lang gid kay ti ang tanan ginahimo naton sa tanan nga mga pamaagi nga para masalbar man ang aton nga kooperatiba at the same time no ang aton nga membro hindi mabutang sa alang-alang kag sa problema. Kadako sang bulig sang isa ka kooperatiba sa iya nga membro no. Gani sa akon nga kaupod kabay pang maging vigilant man kita no kag sundon naton kung ano ang mga suggestions or mga tikang nung nga ginapatigayo no sang nagabulig sa aton kapin pa ang sangguniang panglungsod ang mga lawyers nung ara dito kahapon. So it's a good thing nung may ara sa mga grupo nung willing no nga mabuligan kita kag soon as possible time we are going to rehabilitate the Iloilo City Government Employees Multipurpose Cooperative kay para lang man ini sa kayuhan sang tanan kag para sa benepisyo sang membro sang aton kooperatiba. There you have it, mga kapuso. Maraming salamat, Councilor Alan Saldivar. Kag syempre sa mga palautang, bayad man. Morning!